Mapuso nagwaan na sa Philippine Area of Responsibility kung parang low pressure area kung LPA malapit sa extreme northern Luzon. Samtang nang bagyo na ang isa pa ka LPA sa gwa sang PAR. Ang LPA nga nagwa sa PAR lihingan ng slipatan sa kalayon nga 675 kilometers north-northeast sang Itbayat, Batanes. Yara sa kalayon niya 2,320 kilometers na silangan sang Eastern Visayas naman ang bagyo. Mahina ang hulag sinipa west-northwest. Sunod sa pag-asa, posible nga pabastugon sang bagyo ang habagat samtang padayon nga nagapalapit sa PAR galing may posibilidad nga maeksperyensyahan liwat ang maulanon nga tiyempo sa mas madamo nga lugar sa pungsod Halingguas. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng gihapon ang ulan sa pinakabayan sang Aklan, Capiz, Antique, kag Negros Island. Lapta-lapta nga ulan, apang may mabasog nga buo sa pinakalugar. May chance man sang ulan sa ibang pakabahin sang pungsod.